Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Bacolod Emergency Operation Center may paandam sa mga laboratory nga wala nagasubmit sang result sang RT-PCR test sa syudad. Ini matapos magwang impormasyon nga may nagakalusot lang ng mga positive RT-PCR test result nga wala mapahibalo ang syudad. May report si Romeo Subaldo. Mahimo magapangatubang sang kaso nga pagsupak sa Republic Act 11332 kun ang Law on Reporting Communicable Diseases ang isa ka laboratorio nga nagapatigayon sa RT-PCR test kag wala gina-copy furnish ang Bacolod Emergency Operation Center sa resulta sa RT-PCR test. Ining sunod sa kay EOC Deputy for Medical and Data Analysis nga si Dr. Chris Sorongon. Sunod sa iya, dapat ang tanan nga mga molecular laboratory nga accredited sa syudad ang naga-copy furnish sang resulta sang tanan nga mga ginahimo nga RT-PCR test sa kada adlaw. Tanan sila nakalink na sa aton nga email thread, no? Nga tanan nga result mapagwa nato na may cut-off kita, tanan nila nga result positive ug negative ginapadala nila na sa Emergency Operation Center. Kag cut-off nato na 5 kada hapon, ginapagwa ta na siya as positive 9 days. Oo. Kung imo nga mabas sila laboratory mo wala iya gagawang result mo, that's illegal siguro. Ay, hindi pwede. Kag ginaya, pwede ka rin makasuhan. Ini matapos nga may nagwa nga impormasyon nga may laboratorio nga nagapatigayon sang RT-PCR test pero wala gina-copy furnish ang EOC sang resulta sang swab test. Illegal ini suno sa kay Sorongon kag mahimo manabat ang tagdumalahan sang among laboratorio. Samtang natala na naman magpatigayon sang inspeksyon ang Department of Health sa cold storage facility sa syudad para mahibaluan kung bala makasarang mag-store sang Pfizer nga brand sang bakuna ang syudad. May lain nga specifications nga kinahanglan para sa sini nga brand sa bakuna. Sunod pa kay Sorongon, bisan ano nga brand sa bakuna ang sarang nakaron mabaton sang syudad. Maligwa niya aton nga Pfizer, Moderna, Sputnik sa aton nga freezer existing subong kag manukabot makabato na kita sang tanan nga klase nga brand. Pwede kaya na si Bacolod kaya ya. Amo lang gini sila mga specific nga medyo kwandok sa ang Pfizer temperature. diyang specific, that's why nagbakal na si Mayor Vincent duwagin diyang specific nga freezer for that purpose. Samtang nagapadayon sa gihapon ng pagbakuna sa SM City kag Ayala Malls Capital Central pati na sa mga barangay. May 45,494 na tanan ka mga persona ang nabakunahan sang syudad. Padayon man ang pag-inabot sa mga donasyon gikan sa pribado nga sektor kag mga kumpanya sa mga vaccination sites. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.